Sa Good Vibes, tattoo artist ang nagpanginyawa sa baligya sa mga keychain kag souvenir items agud to magaganar sang 1,000 ka pesos kada adlaw. May report si Nico Delfin. Nagsugod na ang pagpatukod sa mga kiosko sa palibot sa Bacolod Public Plaza. Dungan sini ang pag-inuhlot man sa mga rolling kariton. Ilabi na mga baligyan sa maskara souvenir items sa pagsugod sang tuigan nga okasyon sang syudad karon nga Oktubre. Ang tattoo artist nga si Leopoldo de la Cruz, isa sa mga nagpwesto sa kilid sang plaza, agud mamaligya sang bracelet, keychain kag mga ref magnet nga himo sa adhesive material. Siya mismo ang nag-aobra sa iyang mga baligya nga may libre pa nga engraving. Okay, mas na masakita ko sa paano maka-income. May tattoo ka na, may amo pa ni. Ano na yung occasional na ko sir mo. Lagyan mo na. Occasion na sabi, anong mga isang lang ka-best lang. Nakanuban na ano. Ang bakasyonista nga si Menchin Oliza, pang buena mano niya nga customer. Masaya kasi actually first travel namin ng dalawa lang kami. Tapos marami ding more on foods. Gaya ng Yung chicken. Yung chicken. Tapos yung kanisyo. Hansi. Ganun ba? Galing. Tapos na din kami, naglakawan kami yesterday. Wow. Istorya ni De La Cruz, temporaryo anay siya nga nagpanginyawat sa pagbaligya karon nga Oktubre, agud makabenta sang indi man magdubo sa 1,000 pesos kada adlaw. Pangdugang na ini nga galastuhon sang iya pamilya. Man parehas kay ang amon customer na yun para mga mga tourist mga pangayaw. Tapos depende man may mga events sa convention mga bisita man ang amon Karon nga nagsugod ng maskara celebration, especially amo ni ari ka na de subong. Anong gina-expect mo? subong mas expect okay man siguro kay wala naman pandemic. Upod sa iban pa nga mga manugbaligya, ginalauma ni De La Cruz nga mangin maayo ang ila pagnegosyo sa mga festival sites nga ginapaabot dagsaon sang linibo nga mga bisita sa Maskara Festival sa Bacolod. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.